podcast. Agud madulong sa kahanginan ang mga labing importante nga impormasyon kag mga tikang angot sa mga isyu nga nagahangkat sa aton, kasubong sang COVID-19, dengue, suicide, malain nga tiyempo kag iban pa. Pinaagi sini mahatagan man sang kahigayunan nga makapangalagad sa kahanginan ang mga ahensya kag opisina nga may direkta nga kaangtanan kag ihibalo angot sa mga ginatalakay nga mga topiko. Ining temporaryo nga pagpalayag sarang ninyo mabatian sa tagsa kaadlaw, alas 7:30 sa aga, tubtob alas 9 sa gabi. 88.1 Kader FM. Ano bala ang coronavirus? Ang coronavirus isa kadako nga pamilya sang virus nga nagatugas sang balatian. Ini nagasugod sa simple nga kataro, tubtob nga mangin seryoso ini nga impeksyon kasubong sang una sang Middle East Respiratory Syndrome o kon MERS-CoV, kag sang Severe Acute Respiratory Syndrome o kon SARS. Sa mga delikado kag grabe na nga kaso sang coronavirus, ini mahimo nga mangin tunaan sang pneumonia, acute respiratory syndrome, problema sa bato, kag mahimo magresulta sa kamatayon. Ano ang mga sintomas ng coronavirus? Ang mga sintomas amo ang sipon, ubo, lagnat, pagmala kag paghubag sang tutunlan, kag nabudlayan maginhawa. Paano bala ang paglapta sang sini nga virus? Ang ini nga virus nagsugod sa December 31, 2019 sa Wuhan, China. Ini mahimo magtapon halin sa isa ka tawo pakadto sa iban pinaagi sa pag-asik sang laway, kag sip-on kung mag-ubo, maghatching kag sa pag-uyat sang kamot sang iban nga tawo. Ano ang dapat himuon agud malikawan ang coronavirus? Likawan nga magpalapit sa mga tawo nga may balatian ka nagapakita sang kasubong nga sintomas sang sakit. Hindi magdupla sa bisan diin lang. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag bibig. Permi nga maghugas sang mga kamot. Tapna ng ilong kag bibig kun mag-ubo o kun maghatching gamit ang tissue o kun panyo. Likawan nga magkadto sa mga matawo nga lugar kasubong sa malls, sinihan, terminals kag airports. Kung may mabatyagan nga sintomas, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center sa inyong nga lugar. Upod ka sa amon o Ginoo nga amon Dios. Samtang nagapadayon kami sa pagatubang sa mga halit tugas ng COVID-19 nga pandemya. Subong man sa pag-o nga mga pagpanibag-o politika nga nagdulot sang madalom nga pagbinahin-bahinay sang amon pungsod. Ikaw gid na kahibalo nga kinahanglanon gid namon ikaw subong ang mag-isa agud sa pagpakigbato sa hindi makita nga kaaway. Niini nagdala sang madamo nga pag-antos kag sang mga pagpangduwa-duwa, malapnagon nga pagpanglaton sang masakit, ang kamalahalon sa pag-atipan sa ikaayong lawas, nadulaan sang panangabuhian, gutom, ang malapnagon nga pagkaputo sa mga negosyo, kag ang pagkadula sang mga kabuhi. Nagapangamuyo kami sa mga tawo nga yari sa serbisyo publiko, ang mga katawhan sang gobyerno, ilabi na gidyadtong mga nagpabilin nga matarong, kag nagapadayon nga may dako nga handom sang matuod nga pag-alagad kag pagikugma sa pungsod. Tipigan mo sila o Ginoo, kag ihatag sa ila ang kaisog nga ila panindugan ang kamatuoran kag hustisya. Kapay nga ang krisis nga gindala sining pandemya, magadalas ang pagbag-o sa amon panghuna-huna, kag balatyagon sa amon nga tanan. Kapay, ini magatudlo sa amon sa pagpanindugan, labaw sa amon personal kag politikal nga panindugan, kag magliso sa amon padulong sa ikaayo sang tanan. Kapay, kagiyahan kami sang imo espiritu, sa pagsabat nga may kaluoy kag pagigugma sa mga kubos,
mga nakulangan sa pagpangabuhi, kag mga maluya nga sektor sa amon sosyudad. Kay tungod kami nakahibalo, nga kung ano ang ginahimo namon sa mga kubos namon nga mga kauturan, ginahimo man namon sa imo. Amen. Sa panahon sining pandemya, mangin mahalong kita, hindi lamang sa halit nga epekto sang COVID-19 sa aton ikaayong lawas, kundi pati sa aton mga ginapamatian nga balita. Pumalo na sa higit 1 milyon ang mga kaso ng COVID-19 sa ating bansa. Mas malala pa ang nararanasang pagdami ng COVID-19 cases ngayon sa Metro Manila. Muling nakapagtala ng record ang India sa dami ng bagong kaso sa isang araw. Para sa mas komprehensibo nga pagbalita, mas detalyado nga pagwaragwag sang impormasyon kag mga detalye tuhoy sa COVID-19 nga gikan sa maid-id nga pagtuon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Igadulong sa inyo sang inyong mga kaalagad sa kahanginan. Alagad Maidorias kag alagad Real de la Rosa. Kasak Special Coverage. Mabatian live sa Kasak Facebook page kag 88.1 Kader FM. Lunes tubto Biyernes alas 4:30 tubto 5 sa hapon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo sa tawo. Ang oras sa 88.1 Kader FM Philippine Standard Time, alas 4:37 sa hapon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Mga palantayan nga balita kag impormasyon tuloy sa isyu nga nagasugata sa aton. Mga dapat ninyo may baluan sa nagakainapos sa aton palibot. Igadulong sa inyo sang tingog nga puwersa sa Capiz Archdiocesan Social Action Center kag sa 88.1 Kader FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Mayong ngapon Banwa Syudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz. Mayong ngapon Pilipinas. Mayong ngapon sa aton nga mga kuturan nga matag Panamati. Sa 16 ka banwanan sa probinsya sang Capiz, sa 47 ka barangayan sa syudad sang Rojas. Sa aton nga mga kalagad sa mga kaiping nga kaprobinsyahanan, ang probinsya kang Antique, probinsya It-Aklan, probinsya sang Negros Occidental, probinsya sang Iloilo, probinsya sang Guimaras, anas para as probinsya sang Masbate kag probinsya sang Romblon. Nagapalabot man kita sa pagpanamyaw sa aton nga mga kaalagad nga mga overseas Filipinos nga padayon nga nagasuporta kag nagatutok diri sa aton nga pagapangalagad sa 88.1 Kader FM. Sa aton nga mga kalagad dira sa may Chodor Arsanas Trade Center, sa may Burgos Talipapa, sa mga pangpubliko nga merkado diri sa syudad sang Rojas, ag sa kapugusan nga probinsya sang Capiz, mayong hapon sa inyo tanan-tanan. Ay sa mga kalagad man naton, nga miyembro sang 4Ps, nagapulo pa muyungko, nagapulo pa mahaw, nagapulo pa ngape, kag nagapulo pa mongkaro, maayong hapon gid sa inyo. Sa mga nagasaulog sila nga kadlawan, happy birthday! Sa mga nagasaulog sila nga anniversary, happy anniversary! Happy mansary, happy daysary, happy sari-sari. Kag sa tanan-tanan pa, no, nga may selebrasyon dira. Kabay pa, no, nga maangkod gid naton ang kasadya, ang kalipay.
Pero hindi gyud magkalipat nga magsunod sa mga minimum public health protocols. Labi na sa pagsuksok sa face mask o kung face shield, ang social distancing, subong man mga kalagad ang masami nga paghugas sa aton nga mga kamot, bisan pa nga kaupod nato ng aton nga pamilya. Kaya wala kita nakasigurado nga bisan isa lang dirang nakagawa sa inyo, example sa compound, may isa dirang nakagawa sa inyo kag nalatnan sang virus, pagbalik niya, itong nag-happy-happy kita, nag-celebrate kita, posible no nga nagadikitanay, posible nga lapitanay lang. That is why madasig makalaton ang virus mga kalagad. Kag tandaan nato na may bag-o na naman nga variant sang virus, maning Delta variant nga mas makatalapon, mas makatalaga mga kalagad. That is why nga kinahanglan gid naton sa gihapon nga magsunod sa mga minimum public health protocols bisan payara kita sa sunod sa aton tagsa ka mga panimalay o kon opisina. Sa gihapon, nagapamati ka mo sa emergency broadcast ng 88.1 Kadar FM, pinaagi sa pagdumala sang Capiz Archdiocesan Social Action Center, kag sa pangalan sa aton station broadcast team, sa aton nga overall chairman, His Eminence Jose F. Cardinal Advincula, sa aton nga managing kag social action director Reverend Father Mark Renflor, aton program manager Father Francisco Casalda Jr., sa pangalan man sa aton station manager Reverend Father John Davey Balya, aton nga mga technical director alagad Mingming Wego kag engineer RJ Borja, partner technical alagad Maria Jean Lorene Balgos. Mangin kaupon nyo sa pagalagad sa Ginoo pinagi sa pagserbisyo sa tao, ini naman sa alagad Real de la Rosa. Optin nyo kita banwa diri sa aton nga pangalagad sa kasag special coverage para sa Webes nga edisyon. Petsa 29 kita sa bulan sang Hulyo tuig 2021. Duwa na lang kadlaw. Agosto don. Musta? Musta si Angkol? Wala gyapon, no? Wala bati-bati. Sige lang, bakas lang kita mga kalagad sa gyapon, ha? By the way, happy birthday sa amon nga Venus Ra, no nga classmate. Kay Ma'am Jenaline Valentino. Kung kalabot man dalang signal naton, no? Kag kumabatian man sa kaingod mo balay, ginapaabot namon diri ni alagad Mike kag ni alagad Apple ang amon nga pagpanamyaw sa imo, kag ang of course, no, ang pagpanukot namon sang pamahaw. Ari lang kami diri, no? Tuloy damo nang may may mga utang di sa ato. Napanukot bala, no? Si Ma'am Ana Marimalio, si Brother Gab. Nadalaig pa si Brother Gab. Kag si Ma'am Jenaline Valentino, no? Lato-lato lang namon diya. Anyway, mayo nga po sa aton nga mga kalagad nga nagaupod sa aton nga palatuntunan kay Ma'am Jo Paz Manzanares Oquendo, kay Ma'am Paula Bulquirin, sa kay Sir Stephen Ray Dizon Papina. Patamyaw lang kay Benny Dalida kag kay Maria Ruth Centilio. Maayong hapon lang. Ay, salamat kid. Sino na si Benny Dalida man? Ano na? Dako? Oo, si alagad Jay Nagambal ya. Gwapo. Ako pamatihan gwapo pero lain niya gidiya pagangop ya. Ay, pagambal ya. Sige, happy listening, no? Dala sa kay Sir Benny Dalida kag kay Maria Ruth Centilio. Greetings coming from Sir Stephen Ray Dizon Papina. Subong man sa family Dalida dira sa may Mejorada Subdivision sa Barangay Inso, Arnaldo, Rojas City. Alas 4:44 diri sa aton nga pangalagad. Ano bala mga balantayan nga balita nga aton karon pagatagaan sang nagakaigo nga pagtamo diri sa aton nga palatuntunan sa Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Kag sa aton nga Pangulong dinalhan, balita lokal, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources magatanay sang bulig para sa mga luyag mag-eskwela sang BS of Fisheries. Samtang mga aktibo nga kaso sang COVID-19 sa syudad, liwat nga nagdangat sa masobra 220 milyones pesos nga balor sang proyekto para sa Capiz, aprobado sang gobyerno nasyonal. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Balita regional, mga local chief executives sa Western Visayas nagpanawagan sa kaugalingon nga genome
sequencing unit sa rehiyon. Samtang sa Balita National, General Community Quarantine with heightened restrictions magapabilin sa National Capital Region tubtob Agosto 15. Kasang Special Coverage. Kasang Special Coverage. Samtang Gingog City, 3 pa ka mga lugar makabaton sang ECQ ayuda suno sa DILG kag sa balita sa Caritas pagka Diyos-Diyosan sa mga lider sang pungsod ginkondenar sang isa ka pari. Kasang Special Coverage. Kasang Special Coverage. Amaya to banwa mga balita nga aton karon pagatagaan sang nagakaigo nga pagtamo diri sa aton nga palatuntunan apang bago pagatag detalye sinang ang mga balita aton anay kaon ang lakat sang panahon subong adlaw. Kader FM Balita para sa Bantay Panahon. Bantay Panahon. Sandig mga kalagad sa pinakauling nga datos sang DOST Pag-asa, alas 3 subong nga hapon. Kita na ang low pressure area kaginabulubanta. Sandig sa available data, yara sa 1,290 km east-northeast sang extreme northern Luzon. Samtang southwest monsoon ang padayon sa gihapon nga nagaapekto sa bilog nga bahin sang pungsod Pilipinas. Sa forecast weather condition ng Ilocos Region, Benguet, Zambales, Bataan, Tarlac, Pampanga kag Occidental Mindoro maka-eksperyensya sang monsoon rains. Tuga sa gihapon sang southwest monsoon, may posibilidad sang pagbaha kag landslides. Labi na sa tion sang mabunok nga pagulan-ulan. Sa Metro Manila, iban nga porsyon sang Luzon maka-eksperyensya naman sang occasional rains. Tugas sang southwest monsoon, may posibilidad sang pagbaha kag landslides. Ilabi na sa tion sang mabunok nga pagulan-ulan. Sa Visayas kag Mindanao, eksperyensya naman sa may paglugalom nga kalangitan nga may malaka nga pagulan-ulan, pagpanagub kag pagpagilat. Tugas sang southwest monsoon, may posibilidad man sang pagbaha kag landslides. Ilabi na sa tion sang mabunok nga pagulan-ulan. Sa forecast wind kag coastal water conditions ang Pag-asa, ang Luzon kag Visayas maka-eksperyensya sang kasarangan tubtob sa mabaskog nga huyop sang hangin from southwest. Samtang coastal water kasarangan tubtob sa mabaskog ang balod nagalabot sa 1.2 to 4 meters. Mindanao makanay tubtob kasarangan ang hangin na nagikan sa southwest, samtang ang kadagatan makanay tubtob kasarangan 0.6 to 2.1 meters ang balod. Pinakamainit nga temperatura 27.6 degrees Celsius alauna 50 kainas sang hapon. Pinakamalamig nga temperatura 24.2 degrees Celsius alas 6:30 kainas sang aga. Sunrise bukas nga adlaw alas 5:39 sa aga. Sunset alas 6:26 karon sa gabi. Kader FM Balita para sa Bantay Panahon. Bantay Panahon. Kag diretso kita mga kalagad diri sa aton nga paghatag sa inyo sang latest update sa COVID-19 sa bilog nga kalibutan sa diri sa pungsod Pilipinas, sa probinsya sang Capiz, sa Western Visayas kag sa syudad sang Rojas. Kasang Special Coverage. Kasang Special Coverage. Sandig mga kalagad sa pinakauli nga datos sang Worldometers. Ang bilog nga kalibutan nakapagkit na sa karon sang 196,733,318 ka mga kumpirmado nga kaso sang COVID-19. Samtang sa manasambitan nga numero naglabot sa 4,203,961 ang mga nagtiriwan kag 178,135,962 ang mga nag-ayo. Sa pungsod Pilipinas, sandig sa pinakauling nga datos sang Department of Health Philippines. Napetsahan subong adlaw alas 4 sang hapon. May dugang na naman nga 5,735 ka mga dugang nga kaso sang COVID-19. Sa diin may 4,069 ka mga nag-ayo kag 176 naman ka numero sa mga nagtaliwan. Sa kabugusan, ang Pilipinas mayara na sang 1,572,287 ka mga kumpirmado nga kaso sang COVID-19. Porsyento sa mga aktibo nga kaso yara sa 3.6 o kon 56,233. Porsyento sa mga nag-ayo 94.7
Kung kabugusan nga 1,488,437. Porsyento sa mga nagtiriwan 1.75. Kung kabugusan nga 27,577. Sa Western Visayas, sandig sa pinakauling nga datos sang Department of Health, Western Visayas Center for Health Development, may dugang 637 kamang kumpirmado nga kasos ng COVID-19 kahapon nga adlaw. Sa rin naglabot sa karon sa 82,938 ang mga kumpirmado nga kasos ng COVID-19 sa bilog nga riyon sa isa. Ang mga nagpabiling nga aktibo yara sa 10,355. Samtang sa disposisyon sa mga aktibo nga kaso, asymptomatic 53.53%, mild 40.16%, moderate 3.36%, severe 2.83%, kag critical 0.12%. Kag diri sa probinsya sa Capiz, sandig sa pinakauli nga datos sang Capiz Provincial Health Office, may dugang nga 39 ka mga kumpirmado nga kaso nga nabalag kahapon nga adlaw. Sa diin, ang total confirmed cases sa Capiz ang naglapot na sa 5,289. Porsyento sa mga aktibo 8.04% o kung kabugusan nga 425. Porsyento sa mga nag-ayo 86.67% o kung kabugusan nga 4,584. Kag porsyento sa mga nagtariwan 5.29% o kung kabugusan nga 280. Samtang ang COVID-19 update sa siyudad Sang Rojas, aton nga pagapanumbalikan sa reports ng aton kaalagad volunteer. Oras nato nas 4:52 diri sa aton nga palatuntunan. Sa aton nga pagbalik ang kaundan sa aton nga mga ginpanglinyada nga headlines. Standby. Sa mga pinalangga nga tagpalamati sang 88.1 Kader FM, kag sa kutob malabutan sini nga pagwaragwag. Ini isa lamang ka emergency broadcast agud madulong sa kahanginan ang mga labing importante nga impormasyon kag mga tikang angot sa mga isyu nga nagahangkat sa aton kasubong sang COVID-19, dengue, suicide, malain nga tiyempo kag iban pa. Pinaagi sini mahatagan man sang kahigayunan nga makapangalagad sa kahanginan ang mga ahensya kag opisina nga may direkta nga kaangtanan kag ihibalo angot sa mga ginatalakay nga mga topiko. Ining temporaryo nga pagpalayag sarang ninyo mabatian sa tagsa kaadlaw, alas 7:30 sa aga, tub-tub alas 9 sa gabi. 88.1 Kader FM. Ang dengue, isa ka acute viral infection nga makuha paagi sa kagat sang lamok nga Aedes aegypti. Ini nga balatian makalalaton kag makamamatay. Kung mapabayaan ang tawo nga malatnan sini nga balatian, mahimo ini mangintunaan sang iya kamatayon. Yari ang mga sintomas sang balatian nga dengue. Mataas nga hilanat, nagapalanakit ang lawas, pagpalangluya, rashes sa lawas, pagdugo sa ngislo kag ilong, pagsakit sang tiyan, maitom ang hiko kag ang pagpalanuka. Yari ang mga dapat himuon agud malikawan kag matapna ang dengue. Tinluan sang maayo ang balay kag palibot. Pangitaon kag gubon ang mga lugar kag butang nga ginaistaran kag ginaitlugan sang lamok. Takpan ang mga drum, balde, galon kag iban pa. Islan ang tubig sa purera isa ka beses kada simana. Tinluan ang sagilong sang ato. Buhuan o kunhiwaon kag pakulbon ang mga goma nga wala na ginagamit. Himuson ang mga nagalapta nga paya, bote kag lata sa palibot nga mahimo matiniran sang tubig kun mag-ulan. Magsuksok sang proteksyon sa lawas. Magsuksok sang pantalon kag bayo nga mahaba ang manggas. Magamit sang moskitero kun magtulog. Magamit sang mosquito repellent kada adlaw. Magpakonsulta sa mas temprano. Gilayon nga magpakonsulta sa doktor kung nakabatyag sang hilanat sa sulod sang duwa ka adlaw. Magsugot sa pagpaaso kung mayara sang lugar nga madamo ang kaso sang dengue kag may peligro sang outbreak agud gilayon ini nga matapna. Patyon ang kiti-kiti, tapnaon ang dengue.
Ang ini nga pahanumdum, buylog nga ginadulong sa inyo sang Provincial Health Office kag Capiz Provincial Government. Sa panahon sining pandemya, mangin mahalong kita, hindi lamang sa halit nga epekto sang COVID-19 sa aton ikaayong lawas, kundi pati sa aton mga ginapamatian nga balita. Pumalo na sa higit 1 milyon ang mga kaso ng COVID-19 sa ating bansa. Mas malala pa ang nararanasang pagdami ng COVID-19 cases ngayon sa Metro Manila. Muling nakapagtala ng record ang India sa dami ng bagong kaso sa isang araw. Para sa mas komprehensibo nga pagbalita, mas detalyado nga pagwaragwag sang impormasyon kag mga detalye tuhoy sa COVID-19 nga gikan sa maid-id nga pagtuon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Igadulong sa inyo sang inyo mga kaalagad sa kahanginan. Alagad Maidorias kag alagad Real de la Rosa. Kasak Special Coverage. Mabatian live sa Kasak Facebook page kag 88.1 Kader FM. Lunes tubto Biyernes alas 4:30 tubto 5 sa hapon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo sa tawo. Ang oras 88.1 Kadar FM Philippine Standard Time, alas 4:57 sa hapon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Mga palantayan nga balita kag impormasyon tuwing sa isyu nga nagasugata sa aton. Mga dapat ninyo may baluan sa nagakainapos sa aton palibot. Igadulong sa inyo sang tingog nga puwersa sa Capiz Archdiocesan Social Action Center kag sa 88.1 Kader FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Balik diri mga kalagad sa aton nga palatutunan sa Kasak Special Coverage sa gihapon po ninyo alagad Real de la Rosa. Ay, mayong hapon sa kay Sir Ryan Sena de la Cruz. Diriya sa kula si Sir Real Gabaha. Gabaha ang mga cute. Aba, perte. Abe, pamatudi, sir. Mayong hapon lang dira sa inyo tanan-tanan. Anyway, gamay lang nga paibalo sa aton nga mga kalagad ang St. Joseph Vocational and Technical Training and Assessment Center Incorporated sa Archdiocese of Capiz nagapahibalo sang opening sang senior high school program. TESDA accredited school, no tuition kag miscellaneous fees, free laboratory toolkits kag uniform. Sa dugang impormasyon kag para sa enrollment, magbisita kung makig-angot sa St. Joseph TechVoc Facebook page o kung magtawag sa telephone number 620-7409 o kung sa cellphone number 0930-262-4396. Sa liwat 0930-262-4396. Sa St. Joseph, trabaho segurado. Samtang nagsugod na ang enrollment period sa Colegio de la Purísima Concepcion para sa elementary, junior kag senior high school, college, School of Graduate Studies kag College of Law. Wala na sa admission test nga pagapatigayonon. Sarang matigayon ang enrollment online. Magkadto lang sa official Facebook page Colegio de la Purísima Concepcion para sa link. Sarang man makabisita sa Purísima kung magtawag sa numero 6214-192, local 106, smart 0920-953-4104. Sa liwat 0920-953-4104. Para man sa Globe, 0917-564-7505. 0917-564-7505 para sa dugang impormasyon. Mag-enroll na sa Purísima ang eskwelahan sa Archdiocese of Capiz sa pagbaton sa kalidad nga katoliko nga edukasyon. Samtang sa nagapangita dyan sang trabaho, ang Talk Station Rojas nagapangita sang online English tutor.
Nagapangita kabala sang trabaho nga non-toxic kag friendly environment. Mangin kabahin sang online English tutor for Korean students. Apply now for a good basic salary, incentives kag benefits such as PhilHealth, SSS, Pag-ibig, 13-month bonus, paid leave kag a chance for promotion on higher incentives that you will enjoy. Qualifications with or without teaching experience as good written and oral English communication skills. English major is an advantage but not required. Can work from 1 p.m. to 10 p.m. Monday to Friday. Benefits, basic salary plus incentives from 15,000 pesos to 25,000 pesos and up monthly. Fixed basic salary with or without students. Fixed weekends off. Full governmental benefits. Sarang ma-send ang inyong resume, pinagi sa Facebook Messenger, and they accept walk-in applicants from 10 a.m. to 4 p.m. Located at Capiz Government Business Center, room number 14, 3rd floor. Join them now at Talk Station Rojas. Ay nga po man sa kay Sir Indo Lolo nga nagapamati o kung nagtutok tiri sa aton nga pangalagad. And of course, panawagan sa aton nga mga kauturan nga suportahan ta, mga kaalagad, mga panitananon, mga kapisnon, suportahan ta si Cherry Angel Ann Flejoles. Now nga makasulod sa top 75 sang Miss Universe Philippines 2021. Paano kita makaboto? Okay, mag-download lang sang Miss Universe Philippines app. Tagsa ka MUP app user, makaboto sang isa, tagsa ka adlaw. Voting for the Headshot Challenge nag-start na sang July 26 kag magatapos sa August 1, 11:59 no sa Domingong adlaw mga kalagad. First challenge ini ha. Vote only for Cherry to make sure your vote counts for Capiz. A vote for Cherry is a vote for Capiz. Again, sa liwat ha, download ang Miss Universe Philippines app. Kag kadto ikaw sa voting section no sa sinang application. Kag pangitaon si Cherry Angel Ann Flejoles. Daw number 71 siya baladira no sa application nga ina. And then i-click lang iyang photo, yung headshot photo mga kaalagad. Kag sigurado no may ma-confirm dira sa imo nga muni siya ang imo nga ginboto. Sa liwat mga kaalagad, mga kapiznon, ka mga panitananon, suportahan gid naton sa liwat si Cherry Angel Ann Flejoles para mabalik niya sa liwat diri ang corona sa Capiz no. Dugay naman nga tion kag mangin ikaduwang kapizan niya nga makakuha sang corona sa Miss Universe Philippines. Alas 5:03 diri sa aton nga pangalagad sa Kasak Special Coverage. Diretso na kita mga kalagad sa pagdulong sa inyo sa mga balita nga natipon sang 88.1 Kadera FM News Team. Diri sa aton nga pangalagad. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Kag sa labing una nga balita lokal, BFAR magatanay sang bulig para sa mga luyag mag-eskwela sang BS Fisheries. Para sa pagatag detalye sa nga balita, yara sa line number 3 sa alagad John Kenneth Fabregar. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Panawagan sa karon ng Department of Agriculture pinaagi sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o kun BFAR sa mga individual nga luyag mga eskwela sang Bachelor of Science in Fisheries nga wala sang ikasarang sa pagbayad sa mga galastuhan. Kaangot sini, ginbuksan sa nasambit nga ahensya ang aplikasyon sa mga estudyante nga luyag magpadayon sa pag-eskwela sa idalom sa nasambit nga kurso nga bukas ini sa mga senior high school graduate o kung magatapos sa pag-eskwela sa diin ang ila ginikanan o kung guardian isa ka rehistrado nga mangingisda kag hindi magtaas sa 25 anyos ang edad. Sa mga senior high school graduate, kinahanglan nga wala pa ini naka-enroll sa bisan ano nga kurso kag eskwelahan, samtang sa mga estudyante, kinahanglan nga hindi magdubo sa 80% o kung iya sini equivalent nga general weighted average. Bukas man ang kasubong aplikasyon para sa mga tumandok sa diin, ang mga ginikanan o kung guardian ang miyembro sang partikular nga tribo kag ginakilala sang National Commission on Indigenous Peoples. Pila sa mga benepisyo sang nasambit nga scholarship amo ang free tuition kag iban pa ang mga balayran sa eskwelahan nga gina-require sang curriculum, magluwas lamang sa dormitory fee o kung rental, bulanan nga stipend nga nagalabo sa
5,000 pesos, book allowance nga 2,000 pesos, suporta para sa thesis nga nagalabo sa 7,000 pesos, kag 1,500 pesos nga suporta sa pag-abot sang graduation. Sa mga luyag mag-apply, kinahanglan lamang sabtan ang application form nga saram makuha sa website sang BFAR na region6.bfar.da.gov.ph. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo, John Kenneth Fabrigar, 88.1 Kader FM. Kasang Special Coverage. Kasang Special Coverage. Maraming salamat alaga John Kenneth Fabrigar sa gidudong report diri sa aton nga pangalagad. So sa mga luyag dira no nga mag-eskwela sang BS Fisheries mga kaalagad, amo to kadto lang ang website mga kaalagad sang BFAR. Sa liwat so dito tatong ang balita ni alagad John Kenneth Fabrigar no. I-download ang form sa BFAR website. Ang website amo ni no region6.bfar.da.gov.ph. Fill out sang form kag submit man no sa pinakamalapit nga BFAR regional or provincial fishery office no. Ang deadline sa application on or before September 15, 2021. Examination date sa November 6, 2021 mga kaalagad. So kanugon siniya madamo sang mga suporta kon privileges mga kaalagad, free tuition sa kag iban pa nga school fees as required by the curriculum except lang sa dormitory kag or dormitory fee kon rental. May monthly stipend nga 5,000 pesos. Sana all, no? May book allowance nga 2,000 pesos, outright grant for textbooks, kag iban pang essential school supplies, release every semester. Thesis support, rin manami pa rin, no? Thesis support, may 7,000 pesos, outright grant per scholar upon submission of certified true copy of thesis proposal kag approval sheet. Kag may graduation support nga 1,500 pesos per scholar. So, grab nyo na opportunity niya para ini sa mga fisher folk children, subong man sa indigenous cultural communities o indigenous peoples, kag subong man sa fisheries industry leaders grant mga kaalagad. Oras natin 5:07 diri sa aton nga palatuntunan sa dugang nga balita, mga aktibo nga kaso sa COVID-19 sa syudad. Liwat nga nagdangat sa masobra 200 para sa bagada kaundan sa balita yara sa line number 4 sa alagad Champagne Diaz. Kasang Special Coverage. Kasang Special Coverage. Naglabot sa 218 ang nagapabilin liwat nga aktibo nga kaso sang coronavirus disease 2019 sa syudad sang Rojas, sandig sa pinakauling nga datos gikan sa City Health Office. Kasunod ini sang dugang nga 29 ka mga kaso sang makatalagam nga balatian nga nabalhag kahapon nga adlaw gikan sa kabaranggayan sang Mongpong, Lawaan, Tisa, Baybay, Milibili, Kagay, Banica, Tangke, kag Dos. Sa mga numero sang aktibo nga kaso, nagapabilin sa gihapon sa may pinakamadamo nga kaso ang lokal nga transmisyon sang virus nga nagalabo sa 135. Samtang 25 naman sa healthcare workers, 16 ka frontliners kag 2 ka mga repatriated overseas Filipino. Sa karon 34 pa ka mga barangay sa syudad ang nagapabilin nga may mga kaso sang COVID-19 sa din pinakamadamo diri sa barangay Tisa nga may 30, Lawaan nga may 18, Banica nga may 16, Baybay kag Tangke nga may tig 13 ka mga aktibo nga kaso. Kaangot sini hugot sa gihapon ang panugyan sang gobyerno lokal sa syudad subong man sa probinsya nga ipabilin ang istrikto nga pagsunod sa mga minimum public health protocol mangin sa sulod sang panimalay kag mas labi na sa guha o kung sa matawo nga lugar. Sa kasubong nga datos nga nabalhag kahapon nga adlaw, ang syudad sang Rojas ang may kabugusan nga 2,619 ka mga kumpirmado nga kaso sang makamalatay nga balatian sa diin 2,288 diri ang nag-ayo kag 113 naman ang gidbawian sang hulang nga kabuhi. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo. Champagne Diaz, 88.1 Kader FM. Kasang Special Coverage. Kasang Special Coverage. Maraming salamat alagad Champagne Diaz sa ginunong report diri sa aton nga palatuntunan sa dugang nga balita. 20 milyones pesos nga balor sang proyekto para sa kapi sa aprobado sang gobyerno nasyonal. Para sa pagkaundan sa balita, yara sa line number 4 sa alagad Maria Jean Lorene Balgos. Kasang Special Coverage. Kasang Special Coverage.
Aprobado sa gobyerno nasyonal ang hinyo ni Governor Esteban Evan Contreras, may kaangtanan sa pagpakonkreto sa pila ka porsyon sa provincial road sa 3 ka banwa sa probinsya sing Capiz. Ang mga nasambit nga proyekto ang ginaprobahan sa Department of Budget and Management nga nagabalor sang 20 milyones pesos. Amo ang pagpakonkreto sang porsyon sang Kabugaw Kalapawan Provincial Road sa banwa sang Panay, porsyon sang Maayon Palagial Provincial Road sa banwa sang Maayon, kag porsyon sang Santa Fe San Ramon Provincial Road sa banwa sang Pilar. Suno kay Governor Contreras, pinaagi sa ginpadala sini nga sulat kay Presidente Rodrigo Duterte sa nagligid nga Mayo 5, 2021 nga isa sa mga prioridad sang iya administrasyon nga mapakayo ang mga dalanon sa malayo nga barangay sa katuyuan nga mabuligan ang mga mangunguma kag pumuluyo nga mapadasig ang pagdala sa ilang mga produkto sa banwa subong man sa syudad kag sa iban pa nga lugar. Ginpasalamatan naman ni Contreras ang gilayon nga pagsabat sang gobyerno nasyonal sa hinyo sini sa katuyuan nga mabuligan ang mga kapiznon kag nagapasiguro nga tinguaan sang iya administrasyon nga madamo pa nga karsada ang mapakayo agud mangin madasig man ang pagdala sa mga produkto kag serbisyo. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo, Maria Jean Lorin Balgos, 88.1 Kader FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Maraming salamat alagad Maria Jean Lorin Balgos sa ginulong reporter sa aton nga palatuntunan samtang sa dugang nga balita. Mga local chief executive sa Western Visayas nagpanawagan sa kaugalingon nga genome sequencing unit sa rehiyon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Bangod sa padawin nga pagangkat sang bago nga variant sang SARS-CoV-2 nga amo ang kausa sang coronavirus disease 2019, ilabi ng Delta variant, ginpanawagan sa karon sa mga local chief executive sa Western Visayas sa gobyerno nasyonal ang pag-establisar sang genome sequencing unit sa rehiyon. Sunod sa mga opisyal, nga time-consuming katama ang pagpadala pa sa mga specimen nga nakuha sa ginapanigayon nga swab testing padulong sa Genome Center nga nahamtang sa Metro Manila. Kag nagaupang manini sa katuyuan nga mapadasig ang paghibalo sa mga bag-o nga variants. Kasunod ini sa isa ka sinapol nga ginpatigayon kahapon nga adlaw, kaupo ng Department of Science and Technology, Philippine Genome Center, West Visayas State University Medical Center, kag University of the Philippines sa Visayas. Samtang nagkasugot naman ang mga opisyal nga maghinyo sang tugang nga mga kagamitan sa PGC Visayas kag UPV nga kinahanglan sa pagpatigayon sang genome sequencing. Suno pa sa mga LCES na sang Hulyo 16 natukiban sang Department of Health ang tugang nga mga kaso sang Delta variant. Lakip na ang duwa ka mga kaso sa Antique nga ginbasihan sang sigida nga desisyon sang National Interagency Task Force. Ngay pamtang Iloilo City sa idalom sang enhanced community quarantine. Kalakip sa mga opisyal nga nagperma na sa nasambit nga petisyon sa Mayor Jerry Treñas sang Iloilo City, Mayor Evilio Leonard Diaz sang Bacolod City, Governor Arthur Defensor Jr. sang Iloilo, Governor Samuel Gumarin sang Guimaras, Governor Eugenio Jose Lacson sang Negros Occidental, kag Governor Esteban Contreras sang Capiz. Natala na naman nga magaperma sa Governor Rodora Cadiao sang Antique, kag Governor Florencio Miraflores sang Aklan. Ginapahayag naman ni Treñas nga bulan pa sang Mayo sang ginkonsiderar sini ang pagpadala sang sulat sa National Interagency Task Force agod nga pasanyugon ang Subnational Laboratory sa Western Visayas Medical Center para sa genome sequencing. Samtang sa dugang nga balita, General Community Quarantine with heightened restrictions magapabilin sa National Capital Region tubtob Agosto 15. Magapabili ng Manila sa idalom sang General Community Quarantine nga may mas hugot nga restriction tubtob sa Agosto 15 bisan nga ginarekomendar sang pila ka mga researcher kag negosyante kay paamtang ini sa mas hugot nga lockdown. Ini ang ginaprobahan ni Presidente Rodrigo Duterte bisan pila na kaadlaw nga ginarekomendar sang Octa Research kag Business Sector ang 2-week circuit breaker lockdown sa Metro Manila bangod sa pagtimbo og liwat sa mga COVID-19 infection. Mangin epektibo ang GCQ nga may masugot nga restriction sumugod Agosto 1 sa National Capital Region. Ilocos Sur, Bulacan, Laguna, Lucena City, Cavite, Rizal, Naga City, Antique, Aklan, Bacolod City, Capiz, Negros Occidental, Zamboanga del Sur, Misamis Oriental, Davao City, Davao del Norte, Davao de Oro,
Davao Occidental, kag Butuan City. Samtang regular nga GCQ naman ang igapatuman sa bilog nga bulan sa Agosto sa Baguio City, Apayao, Quezon, Batangas, Puerto Princesa, Guimaras, Negros Occidental, Zamboanga, Sibugay, Zamboanga City, Zamboanga del Norte, Davao Oriental, Davao del Sur, General Santos City, Sultan Kudarat, Sarangani, North Cotabato, South Cotabato, Agusan del Norte, Surigao del Norte, Agusan del Sur, Dinagat Islands, kag Surigao del Sur kag Cotabato City. Masugot nga modified enhanced community quarantine naman sa Ilocos Norte, Bataan, Lapu-Lapu City kag Mandawi City. Samtang pinakahugot naman nga enhanced community quarantine sa Iloilo City, Iloilo, Cagayan de Oro City, kag Gingoog City. Sa matandaan, nagligad nga Martes ang nagpanawagan sang duwa ka semana nga circuit-breaking lockdowns ang Octa Research Group bangod sa surge sang COVID-19 infections sa Kamaynilaan. Butang nga mahimo na impluwensya na sang mas makatalapon nga COVID-19 Delta variant. Apisar nga nagtaas na ang mga kaso, hindi pa inigihapon luyag nga tawgon nga surge sang Department of Health. Sa dugang nga balita national, Gingoog City, 3 pa ka mga lugar nakabaton o kumakabaton sang ECQ ayuda suno sa DILG. Magabaton sang pinansyal nga ayuda ang mga pamilya nga apektado sang enhanced community quarantine sa 4 ka mga lugar sa Visayas kag Mindanao. Gimpayag ni Interior Undersecretary Jonathan Malaya nga naperma na ni Interior Secretary Eduardo Anyo kag Social Welfare Secretary Rolando Bautista ang Joint Memorandum Circular para sa provision of financial assistance sa mga apektadong individual kag pamilya sa probinsya sang Iloilo, Iloilo City, Gingoog City sa Misamis Oriental, kag Cagayan de Oro City. Sunod diri nga kasubong sa NCR Plus, makabaton man sang 1,000 pesos ang tagsa ka individual o maximum nga 4,000 pesos sa tagsa ka pamilya nakabahin sa bulig sang gobyerno sa mga Pilipino nga apektado sang pagsara sang negosyo kag trabaho bangod sa nagapadayon nga ECQ. Gipayag naman ni Gingoog City Mayor Eric Canyosa nga ilan na nga ginaplansya ang guidelines para sa pag-release ng ayuda sa ilang mga pumuluyo. Sa matandaan, ginpaidalom sa ECQ ang nasambit nga syudad matapos nga magpositibo ang isa ka residente sa Delta variant subuman ang pagtaas sa mga kaso sa mga nagligad nga semana. Nagnegatibo naman sunod diri sa COVID-19 ang nauna nga nagpositibo sa Delta variant subong man ang nangin close contact sang pasyente. Sa karon, yara sa 27 na gid lamang nga active cases ang nabalag sa ilang nga syudad kag wala naman sila nalakip sa top 10 LGU sa Region 10 nga may mataas nga mga aktibo nga kaso. Kag sa katapusan nga balita pagka-Diyos-Diyosan sa mga lider sang pungsod, kinkondenar sang mga pari. Wala yung pasa daw, nag-record man sa sige, ako na lang mabasa agad dyan Wala nagabago ang palintugan sang simbahan batok sa sala kag pagpamigos nga nagakatabo sa sosyedad. Ini ang gintumod ni Reverend Father Christian Buenofe, Co-Executive Secretary sa Association of Major Religious Superiors in the Philippines sa ginparigayon nga Online State of Human Rights in the Philippines at 2021 SONA evaluation kaangot sa ika-anom kag katapusan nga State of the Nation Address ni Presidente Rodrigo Roa Duterte. Sunod sa pari nga nagaserve man nga chairperson sang Task Force na Detainees of the Philippines kag Vice Chairperson sang Philippine Alliance of Human Rights Advocates o para hindi magapago ang panindugan sang simbahan batok sa pagpamigos, pagpatay, kagarukan kag pagkawasak sang dunang manggad suguman ang pagsulong sa pantaw nga kinamatarong kag kabuhi sang tagsa ka individual. Ginpatag pa sang pari nga kabahin sa madugay na nga ginalauman nga kalinong sa pungsod amo ang kabuganaan sang kabuhi sang tagsa ka pumuluyo. Partikular man nga gintumod ni Father Buenofe nga isa sa mga problema sa pungsod ang pagka-Diyos-Diyosan sang pila ka mga opisyal sang gobyerno nga hayag ang pagdesisyon sa kung sino ang dapat nga mabuhi o kung mapatay. Ginpayag pa sang pari nga wala sang kinamatarong ang sinuman nga magdesisyon sa kabuhi nga gitugyan sang Dios sa mga tawo. Rason nga nagakaigo lamang nga magpanintugan ang publiko kag bangin ang simbahan batok sa mga pagpamigos nga nagakatabo sa palibot.
Magpakigbahin pa ni Father Buenafe nga may 6 ka tuig ang isa ka presidente sang Pilipinas agud dumalahan ang pungsod padulong sa kadalagan kag kabuganaan nga mahimo pinaagi sang matalunsay nga kag makatawo nga mga tikang nga malayo sa magamo kag mapigos nga pagdumala sang karon nga administrasyon. Kasa Special Coverage. Kasa Special Coverage. Kag amoyad to ang kaundan sa aton nga pagbalita subong adlaw sang Huwebes, Hulyo 29, 2021 diri sa Kasak Special Coverage. Di na sa lagad apol. Happy happy listening kag have a safe trip sa kay alagad Apple Queen Labrador no nga nagkadto kon nagdulong sang pulig dito sa may Baliwagan kag subong man sa pila pa ka mga parokya no. Alas 5:21 diri sa aton nga pangalagad sa Kasak Special Coverage. Sa tanan-tanan nga nagupod diri sa aton nga palatuntunan, madamo gid nga salamat. Sa pangalanan sa aton station broadcast team, sa aton nga overall chairman is Eminence Jose F. Cardinal Advincula, sa aton nga managing kag social action director Reverend Father Mark Renflor, aton program manager Father Francisco Casada Jr. Sa pangalaman sa aton nga station manager Reverend Father John Dave Vibalia, aton nga mga technical director alagad Mingming Wego kag engineer RJ Borja, partner technical alagad Maria Jean Lorene Balgos. By the way, panawagan paibalo sa aton nga mga kaalagad o bas no basi mag-umpisa kita sa aton nga tawag sa to gani may dry run sang mga bag-o nga programa. Bag-o gid. Pero ang itsura namon ang wala gigabag-o. Kami manggihapon mga kaalagad. Kay maga-transition na ang aton nga stasyon. Yehey! Maga-transition na kami mga kaalagad sa 88.1 Spirit FM. Hindi naman nagoro surprising sa inyo kay man nag-play na kita diri no sang mga stingers subong man breakers no tuoy sa Spirit FM kag subong man sang iya ka Catholic Media Network no kabayan ang aton nga stasyon sa Catholic Media Network kag pagatawgon na ini nga Spirit FM. So tapos na ang aton emergency broadcast sa pangalan sang 88.1 Kader FM sa magasaylo kita 88.1 manggihapon pero Spirit FM na. Sa tanan-tanan nga nagaupod sa aton kapadayon nga nagatinguha no nga makaupod sa aton tagsa ka mga programa madamo gid nga salamat. Sa pangalan sa aton station sa aton nga technical staff alagad Maria Jean Lorene Balgos kaupod sa nagbabalik alagad iyan da pula sa nga nagakiang-kiang pa. Naman sa alagad Real De La Rosa nga nagasiling, hindi importante kung gamay ka o kung dako, basta sa masakit ikaw gilamang mapahilayo. Pag basta yung pagtuo, antop gid sa makako. Mayong hapon, ka God bless Pilipinas! Sa panahon sining pandemya, mangin mahalong kita, hindi lamang sa halit nga epekto sang COVID-19 sa aton ikaayong lawas, kundi pati sa aton mga ginapamatian nga balita. Pumalo na sa higit 1 milyon ang mga kaso ng COVID-19 sa ating bansa. Mas malala pa ang nararanasang pagdami ng COVID-19 cases ngayon sa Metro Manila. Muling nakapagtala ng record ang India sa dami ng bagong kaso sa isang araw. Para sa mas komprehensibo nga pagbalita, mas detalyado nga pagwaragwag sang impormasyon kag mga detalye tuhoy sa COVID-19 nga gikan sa maid-id nga pagtuon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Igadulong sa inyo sang inyo mga kaalagad sa kahanginan. Alagad Maidorias kag alagad Real De La Rosa. Kasak Special Coverage. Mabatian live sa Kasak Facebook page kag 88.1 Kader FM. Lunes tubto Biyernes alas 4:30 tubto 5 sa hapon. Kasak Special Coverage.
Kasak Special Coverage, ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo sa tawo.